Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, isang patay matapos na lumos samtang nagapaligo sa baybay. Lalaki ginluthang sa syudad sang Bacolod, Pilason. Sa balita nasyonal, mga kandidato nga mapamatud-an may private army iparesto ni Presidente Duterte. Gin-aligar vote counting sa iban nga pungsod, gin-panginwala sang COMELEC. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Abril 21, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. Yes, good morning. Good morning na mga ka-aksyon. Morning Action Eden. Good morning, Action Boy. Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, di ka na, ga pindot-pindot kay bag ulang ko diliwat ka pungko mo na. Mga pangkakasa naman dang sa lamisa, da? Ahoy! Ahoy! Hindi ano ka bonggisyo sa aton nga mic. No? Naway ka na sang ikulot-kuton da. Wala na ko di sang pinduton. Ano, Pinduton. manimo yun. Ikaw bala. Sa mga ka-aksyon naton, maayong aga dira sa inyo, sa nag-monitor sa Facebook, kuan lang kita ng ano gani, follow, like, and share. Ay, naglain naman ang FB order. page, no? Line ang order. Like, share, and follow. Yes. Okay? Or like, magyapon. Amo mo nagyapon, bisan din na nada, amo mo nagyapon da, no? True. Ay, away. Sige, good morning dra kay Ma'am Luing Melos sa maayong aga. Sa kay Athea Kim Iriman, kag Dennis Richard Tibor Roma, Alex Fuentes, kag Toto Buka. Good morning. Shelo Billones Arevalo. Inunahan niya si Kwan, si Romela. Romela. Oo. Pero ara man kasunod. Ara man kasunod. Oo. Yes. To parais Ambot lang kung di guro. naman ito Shelo Hindi guro eh. Aras la guro salas la guro da ka Kwan subong ara guro da subong nakapuli. Tanawon ta ba? Tanawon ta. Kung isa sila totoo to Sige, paday sila. ape, go. Kay Miss Rachel Fulgencia Susana, hello, good morning. Salamat gid sa pagpamati. Of course, Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo, araman, Ma'am Jinky Dalagdon, kag sa tanan nga mga taga DSB dira may aga sa inyo. Yes. Kag sa atan sini nga mga EFC Action Boy. Correct. Kay Sino Sir pa Alex Fuentes, good morning man. Madamo gyud salamat sa pagpamati. Si Teacher mo Romela, Oo, ara si Teacher Illustre Arevalo. Tembal to Shelo, malugo kuya. Oh. Malugo. Tembal ya. siya. Ambal ya malugo gid siya, pero una gid siya pamati ya eh. Kana mo si Romela, Illustre. So, magano na siya na din Illustre yan, di mas lang. Gani no, kay tingala ko ganito ka pareho sila tsura. Gani, No? Hindi ko doon kitang gid sila ni Nadine. Pero do abanse lang ya sa Paligo. Paligo si lang. Teacher Romela. Teacher Romela yung abanse. Abansi gani sa paligo. Oo, di ba? May adlaw guro nga daw lain matcha guro ni Nadine, may guro kapligo. Nabansiyan Oo. sa ni Romela. Pag si Teacher Romela, ya 3 times a day kakaon si Nadine niya, once a day lang. Tanawa na. Tanawa kundi abanse. Kundi nabansiyan ka. Romela. Ano naman. To Shelo, ikaw Ben, nung mambal mo. Kay Excel Faye. Excel Faye, good morning. Diding Alojamiento. Good morning man sa imo. Kay Ray Flores Baryoga. Niya daw ka-beautiful man subong kay Aksyon Eden How. Ay, subong na na Subong lang? Sino na? Si Atia Ay nano na atiya man. Karon di ta kapagbuligan sa module mo. Ni minsan wala man sabto niya ko. Bisan kay isa wala ka man ambag. Module. Kay Merho Go Onad. Good morning. Greet niya lang ko no pamati sa Purok Awa Barangay Zone 6 Syudad San Cadiz kag kay Tita Sita Lionel May Danoog. Danoog ni Danoogan si Homer. Yes. Homer. Homer. Homer.
Kag iban pa. Salamat. Yagwa, yun. paupod mo, Tito. Yes, a small Amo na iya. things. Standby nanay sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, ginkumpirmaron ni sila City PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Roberto Petate nga isa ang napatay matapos nagpaligo sa baybay ang masobra 30 ka mga pamatanon sang kahapon sang udto adlaw nga Miyerkules. Ang napatay ginkilala kay John Mark Diduyco nga taga Banwa sang Ibi Magalona. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Petate nga nagpalaligo ang masobra 30 ka mga kabataan apang tungod mabaskog ang current sang tubig kag nagapataob ginanod kag nalumos ang ining isa. Sa impormasyon ni Petate, naligo ang mga pamatanon sa baybay sakop sang Sitio Pasil sa barangay Nataasan, Banwa sang Ibi Magalona. Apang para makakadto sa lugar kinahanglan mag-agi sa barangay Balaring nga sakop naman sa siyudad sa Siray. Nakita ng lawas ni Didoyco sa mga katapos ang Ibi Magalona DRRMO mga alas 4:30 sang hapon samtang may 5 naman nga gindala sa ospital. Kritikal ang kondisyon sa isa ka persona matapos ginluthang sa Bagsakan Libertad Market, Barangay 40, Siyudad sa Bacolod, pasado las 7 kagabi. Ang napatay ginkilala kay John Irish Chiva, 40 anyos, kag residente sa Lizares Extension No. 9, Los Angeles Street sa among barangay kag syudad. Sa interview sa Aksyon Radio sa isa ka nakasaksi, ginaligar nga isa lamang kalupok ang nabatian kag may igo sa ulo si Chiva. Dugang pa nakasuksok sa jacket kag naka-helmet ang sospetsado nga sakay man sa motorsiklo. Sa karon wala pa sang latest medical bulletin status ng kapulisan kag padayon man ang investigasyon sa nasambit nga insidente. Naaresto naman ay isa ka job order employee sa siyudad sa bypass operations sa Police Station 7 sa Purok Kawayanan, Barangay Vista Alegre sa siyudad sa Bacolod. Ang nadakpan din kilala kay Rene Mijares, 40 anyos, kag residente sa nasambit nga lugar. Nakuha kay Mijares ang 2 ka dalagko ag 3 ka palaba nga sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga may kabugaton nga 11 gramos nga nagabalor 74,000 pesos. Suno kay Police Station 7 Chief of Police Captain Elmer Bonilla na preso sa naligid nga tuig si Mijares bangod sa amuan nga kaso. Si Mijares ang preso karon sa custodial facility sa Police Station 7. Na-recover naman ang kapin 10,000 pesos nga balor sa ginasuspetson shabu sa separado nga bypass operation sa Bacolod City Police Office sa Abril 19. Nadakpan sang Police Station 5 si Gaudencio Sueto 23 ang Purok Bayanihan, Barangay Villamonte, Siyudad sa Bacolod. Sino kay Police Captain John Christopher Masangkay, sinimana nga ginbantayan si Sueto antes na tiga ng bypass operation. Si Sueto nga nakabigman nga street level individual. Nakuha siya ang 7 ka sachet o kon 63,000 ka pesos ang nasuspetson shabu, 700 pesos nga kwarta kag kahita. Samtang dakopman sa Police Station 3 si Arturo Bautista, 38 anyos, sa Purok Nami-Nami, Barangay Banago. Na-recover kay Bautista ang napulo ka sachet sang nasuspetson shabu nga nagabugat sa masobra 2 gramos nga nagabalor sa 14,280 pesos. Dakopman sa Police Station 9 si Joseph Montepio, 29 anyos, sa Barangay Punta Taytay, Siyudad sa Bacolod. Kag nakuha siya ang 5 tanan ka sachet sang nasuspetson shabu, balor 20,000 ka pesos. Nagpasalig naman ang kapulisan sa Bacolod nga magapabilin nga alerto kaaktibo ang kampanya kontra illegal nga droga kag kriminalidad sa piyak sang masako nga preparasyon sa nagahilapit nga piniliay. Sunod kay Bacolod City Police Office Spokesperson Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, aktibo sa gihapon ang City Drugs Enforcement Unit sa pagmonitor kag pagdakop sa mga persona nga involvado sa illegal nga droga.
Damlag lang asod-asod nga bypass operation ang ginpatigayon sa mga Station Drugs Enforcement Team nga nagapatimaan sa wala untat nga surveillance sang kapulisan. Maidid man nga ginabantayan sang BCPO ang supply sang droga ilabi na nga nagahilapit ang eleksyon. Nagpaandaw naman si Gabana sa mga durugista nga mas manginlapnagon ang kampanya sang kapulisan kontra illegal nga droga ilabi na nga nagahilapit ang pungsudnon o kanining national elections. Nagpanginbulahan si PDEA 6 Regional Director Alex Tablate sa mga confidential informants sa idalom sang Operation Private Eye matapos ginhatagan sang monetary reward gikan sa PDEA National Headquarters kahapon o konsanto Abril 19. Sunod kay Tablate, masobra 10 milyones ka pesos nga reward ang ipanagtag ni PDEA Director General Wilkins Villanueva para sa mga informants matapos nangin man dinalagon ang ilang anti-drug operations. Nagapati man si Tablate nga may mga madamo pang informants sa Rion 6 ang makabaton pa sa mga reward sa palabuton ng anibersaryo sa PDEA bangod ginaproseso naman ang iban nga mga papeles. Samtang nagapadayon patutob karon ang manhunt operation sa makatapos ang 15th IB Philippine Army batok sa mga rebaldeng NPA sa Sitio Bahay, Barangay Kaliling, Banwa, sang Kawayan. Sunod kay 302nd Brigade Commander Brigadier General Leonardo Peña, tatlo tanan ka mamatag sa kalibre sang armas ang na-recover sa mga miyembro sa Philippine Army sa inkwentro nga nagluntad sang nagligad nga adlaw. Una ang isa ka M4 rifle nga nakuha gikan sa napatay nga miyembro sang NPA nga si Celso Tribunalo, 62 anyos, pumuluyo sang barangay Yaw-Yaw, Kawayan. Samtang na-recover man sa militar ang isa ka M16 kag M4 rifle ginapatihan ginbilin sa mga pilason nga NPA samtang nagapalagyo sa mga nagalagas nga militar. Sa katapusan nga balita lokal, pag-asaylo naman ang mga COVID-19 patients ngayara sa ETCS-4 nga quarantine center sa Barangay 16 sa Tion nga matapos na ang pag-convert sa evacuation center sa relocation site sa Barangay Vista Alegre. Ginpahag ni Dr. Ana Maria Laarni Pornan, head sa CDRMO kay Deputy for Medical sa Macolor DOC. Nagapabilin pa ang ETCS-4 bilang quarantine center. Bangod wala ini ginausar nga buluthuan para sa eleksyon pero ini ang pag-ausaron sa Tion sa face-to-face classes. Sunod kay Pornan ang pag-convert sa evacuation center sa Vista Alegre ang posible matapos na subong nga bulan sa Mayo kag mayara naman sang tubig kag kuryenteng pasilidad. Ang amo pasilidad ang ginubrahan sang cubicle para sa mga COVID positive, may kwarto para sa pamilya ang magpositibo sa masakit kag nagtukod sang dugang nga mga banyo. Ang naman i-transfer April or early May. Kay i-transfer naman ang aton bala nga sa ETCS tabla nga mga COVID sila. CS4. So sa extension. Amo na kaya amo na siyang wala sa ginausar sa eleksyon. Si CDRMO Head Dr. Ana Maria Laarni Pornan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:14. Mga kandidato nga mapadudan may private army iparesto ni Presidente Duterte. Samtang ginaligar vote counting sa ibang nga pungsod ginpanghiwala sang COMELEC. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas. Sakay Pablito Benedicto. Good morning dira. Tamiyaw niya lang ang taga Phil Power Group. Herna Rose Querido, abalaan ko ni basta mo ni nga ngalan ka apelyido sa Bing's office di siya sa NGC. Nga, mabalaan mo daw. Balaan ko na daw na dumduman ko na siya sa Bing's office na way pa ko galing kagid kadto bala nga nagpangayo sang assistance bla. Kung may mga problema kada sa kwan siya duwa lang si Herna. Problema sa ano? Sa mga ospital. Iyang balbig kadamo dahil sa problema ko. Damo na Specific. mga ospital, mga lubong, mga bla. Okay. Sige, Basta dason ko mga na. financial assistance. Dason ko na yung problema. Bisan may high blood ka lang bi kadto to kag magpangayo sa bulong. Ay, amo na. Ato na to yaw sa Bing's Mangita ko na, office. mahibladan ko. Charot na. Josette Magua de los Reyes, good morning man. Actually, ang bal niya, ginbawi man niya tiya. Actually, always ka man beautiful. Yan ang bal Pero niya. subong cutie with beautiful ka. Wow. Abi ko ba siya extra beautiful? Daw gabawi man si Kirina. Si Kirina. Si Atiya, ano? Oo. Melile Oligo, morning man. Kag si Ma'am Van Mayo, no? Good morning dira sa Hello, imo. Van. Good morning. And kay Dr. Matt Mayo. Yes. Kag upod gali ni Tito Shelo kuno tan bali Chiromela nga biya pa balogid sa day nga to siya sa silay hahaha. Gapa ko nung video call kay tinumpok to kuno mga upod dito Shelo nagapamati sila Aksyon Radio. Okay. Thank you so much. Thank you so much, say Cielo. Sa mga Kaya tinumpok sila. Oo. Ang kape nyo si Cielo na bala da. Oh, true. May Si bala. Tito Shelo bala. Hindi na. Taga NIA da. Sugid nyo sa akon kung daw hindi sa bayad sa kape niya. Si Mambal, sobrang Kay sugid. ininit lang ako. Kaya sugid na kay Romila. Sugi. Punta panugid. Kalain na. Teacher Romela, ikaw yan, ang kuhan ka na da ya. Himos ka na da. Kag pamubod ka na ya. Ano, nag-stock up. Kay Torko Jongko, good morning man. May bilidad ni si Cielo ya. Nga ano, ang ano. Nataksidente si motor, waya. Wala ya, si Teacher Romela, ya daw. Di si Romila kasala-sala na ya. Siya ya, waya. Siya wala ya. Kuhan mo, strong boy. Yes. Ano pa, hindi, nang damo pa siya mabuhat sa kalibutan. Correct. Damo pa sa sala kay Romila. Damo pa sa palakanon nga, pato, kag manok. Che, Zamora, may aga dira sa may Pulupandan. Melvin Piñafiel, good morning man. Kag kay, si Maninoy mo, One Ball Gallo is also watching. May aga dira, kag kay Maninay Alma, of course. Good Sige, morning. go. Kay nadula pa di ako. Huwag kayo, Rual Montaño Vicente. Yeah, good morning, Action Eden, ka-Action Boy, Kapita. Ay, Ara, kada. sa din ta mga pe. Kanto alang di si Action Boy, sugaton mo siya. Okay? Ang ako, mga collarbones, dugagwa. Color bones? Collar. Collar. Collarbones. Be? No, do kita on gid sa sa live. Do ka alive gid sa akon nga skeleton charot. Atubang bla. Kabalaan mo nga talikod hindi ka na kitaon. Nagapaniwa ko daan kay may ginapreparahan ko nga kasal. Ay. Maki-attend lang kuya ha. Kamu ba lang pa issue, kamu ba lang.
Sabi ko, kadamo lang mga klaslon sumong. Gani, nano ka mo man? Ano Charot. sila yaman? Ko dinali ni sila man. Anong nadali niyo man? Si Once nga. Glazel, Inday Glazel, Kalaslon, si Sheila. Si Inday Sheila, si Inday si Inday Ann. The goal ginaguro ni ng Glazel, ni Sheila nga ano sila na to ka. Mga dira sila sa daw lapit-lapit lang ba sila. Ano si Pagkakita ni Glazel nga nag-prenup na si Sheila, pasischedule man sa kasal niya. Ay, alam mo nga. Pero mauna gid. Pero mauna gid siya, di ba? Mauna gid siya. June bride yun si ng Si Sheila. Sheila, June bride. Yes. Si Elvira Hilogo, good morning from Charito Heights, Granada. Sino si Karina? Kung si Karina, Si Villaflor Villaflor. pala, tiya. Ano ka man yun Niyaya Ano mga. ka man atiya man. Oo, no? Yes. Jertel Humayaw. Yes, good morning. Pakbita aga pa. Wow. Oh, okay. Ang guard tadi ba lang nagabulos kay Kwanla, Humayaw na apelyido. Ato, basta siya ni? Hindi na saya. Hindi na sa'yo. Wala ni si Jertel ya. Okay. Ano yan yung, sino tong ngalan na sang gabulo sa kay Garda siguro? Sino tong ngalan? Basta apelyido lang yung Humayaw. Ay ko mangkot ba? Ikaw na ko mo O-man or W? O-man or W? W. Ang Humayaw. Humayaw. O man eh. H o kon J? J. Ano mo pumangkot? Namangkot. Kasabad. Ang ihada ko na action boy daw hawig sa kay Maninay. Ay. Yan. Tod na sa kay Madam Alma. Oo, Madam Alma bla ka beautiful bla. Di ba, no? Oo, ka-beautiful. Hanami pala sa mimilok ni, Maninay Alma. May silay kada bala kung nangalangon ka. Oh, OMG. Bisa naka-face mask, wala kita. Duga pa maypay. Ang mimilok ay naka-eyelash extension mo ko bala. Mas na, Kung makaligwal sang ako ko gawa. pag isa in her younger days, grabe pag siya tingala ko nga True. perte Kita ko mga ang picture. paninguha ni One Ball. Paninguha gidya. Sila ni Dennis Richard Tiboro, niya Kirina, niya Sanchez. Na. Abilidad. Kamuyong di dates. Wari na nga to, nga kung ano, leader to. Sino? Si Winston Goles. Ara na sa. Wala di may gagawa sa ako niya. Hala ko kay Jersel ya. Ga-PM lang na sa imo. Kung ano. May MM's Bunny Cafe ko na may second day of opening. Invite ka mo mga pe. Okay. Oh, yun 3.0 version. Bongga. 3.0 over. Katatlo gali mag-opening? Oo, guro no. Or katatlo nga branches? Tatlo nga branches. Ambot kay version mo no. Version. To siya sa opening lang guro. Renovate guro. Kayo cafe second day of opening. Hmm. Namin ko na nag-open na sila tapos may second day na. 3.0 version of MM's Yes. Bunny Cafe. Sa din sa gani sa Tangub. Tangub. Along the highway. Hindi lang siguro along the highway. Suludlon guro. Along the road ay, no? Suludlon guro. Suludlon ito para Milo, sulod. Okay. Sige. Makakonta na. May mga kanada no, rabbits no. Oo. Okay. Sige. Mga bunnies. Banis. Namitan niya mga banis gid nga Mga sa kwan bala, kita ka na sa mga Playboy banis bala. Aha. Wala. Standby na sa mga balita national. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin may inalaman sa pagpili ng kandidato. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay sa 25 sa detalye na sang mga balita national. Liwat ginpandaman ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga kandidato sa mabot nga eleksyon nga iparesto amay ni kung mapamatudan nga may mga private army. Ginpahayag ni iniliwat sang Presidente sa iya pagtambong sa campaign rally sang PDP laban sa Caloocan City sang Martes ang gabi.
Sunod sa presidente, gilayon niya nga ipadakop sa pulis kag militar ang mga kandidato nga may masobra sa duha ka armado nga bodyguards. Siguruhon man sa presidente nga may matawhay ang maabot nga eleksyon, rason nga naghinyo ini sa tanan nga kandidato, kaupod man o kung hindi, sa iya nga partido nga magsunod sa layi. Ginpanginwala ni Commission and Elections Commissioner George Garcia nga nag-umpisa na ang vote counting sa iban nga pungsod. Gintawag man ni Garcia nga fake news ang report kaging klaro nga ang pag-isip sang boto nga nahimo lamang sa Mayo 9. Malapit sa masobra 1 ka milyon ka mga Pinoy arestrado para sa overseas absentee voting. Plano naman sa Commission on Elections nga suspendihon ang overseas absentee voting sa Afghanistan kag Ukraine tungod sa nagapadayon nga repatriation. Ang overseas absentee voting nagumpisa sa Abril 10 ka magatapos sa Mayo ang adlaw sa eleksyon sa Pilipinas o kon Mayo 9. Sa piyak nga bahin ginsuspend na ang butuhay sa mga lugar nga may security concerns kag ini ang sa Philippine Embassy sa Baghdad, Iraq kag Philippine Embassy sa Tripoli nga nagasakop sa pungsod sa Algeria, Chad, Tunisia kag Libya. Una diri ginsuspend man sang COMELEC ang absentee voting sa Shanghai, China tungod sa lockdown nga tugas ang COVID-19 restrictions. Ginmanduan sang Malacañang ang mga otoridad nga magpatigayon sang maid-id nga investigasyon angod sa insidente sang pagpanluthang sang kampanya ni presidential candidate Leody de Guzman sa Bukidnon. Sunod kay acting presidential spokesman Martin Andanar, hindi dapat makaluwas ang mga sospetsado sa mga insidente. Sunod pa kay Andanar, wala sang lugar anuman nga makahanas o kung makahas nga buluhaton sa sosyudad kag ila ginakondenar ang insidente sang ginaligar pagpangluthang sa kampo ni de Guzman. Ginpahayag sa PNP nga premature pa para hambalon nga may angot sa piniliay ang insidente sa pagpaniro nga involvado si presidential candidate kag labor leader ka Leody de Guzman ka mga miyembro sang Manobo tribe sa Bukidnon. Suno kay PNP Public Information Chief Police Brigadier General Roderick Alba, ginapadalman pa sang kapulisan ang shooting incident sang grupo ni de Guzman nga na-record sa kamera. Nagpasiguro si Alba nga ila padayunon ang investigasyon angot sa natabo kag dapat mapanabat ang dapat manabat. Hindi pa sa karon mapalayag sa PNP kung sino ang target sa sini nga pagpaniro. Wala napilasan si de Guzman sa insidente apang isa ka farmer organizers kag 4 ka tribal members ang napilasan sang nagpangluthang ang security guard sang talamnan sang Pinya sa Quezon, Bukidnon sa mga miyembro sang Manobo Pulangihon nga grupo sang ila gintinghua nga okupahon ang porsyon sang duta sa amo nga lugar. Nagpandang ang social networking site nga Facebook kay National Security Advisor Hermogenes Esperan Jr. angod sa post ni nga nagapanawagan sa mga Pinoy nga mag-isa batok sa komunista nga grupo kalakip na ang nakasulod na sa Kongreso. Sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict spokesperson Jonathan Malaya nga makaalarmang paandam sa Facebook kay Esperon. Gini-question man ni Malaya ang Facebook kag ginaligar may ginaapinan sa pagpatigan sang fact checkers nga nakatutok sa pila ka opisyal sang gobyerno apang ginapabayan lamang sang iban. Tungod nawagan si Malaya nga i-review kag i-revise ang ginaligar one-sided nga mga tikang sang Facebook. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last 6:29. Good morning dira kay Rex Perez na Galyo. Last day na sang quarantine sa Manila Hotel. Ay, kaya makapuli na guro diri sa Bacolod. Si Lily King nakita ko. Si Miss Lily King, nakasakay na sa aeroplano. Yes. Buwas siya maabot. Diri sa Bacolod. Sa 23 may breakfast. Away kagaling to kay duty kay. So safe travel anda kay Miss Lily King. Yes, kay Ma'am Jinky dalag doon election boy ay hindi ta makita yang comment ng message. Ako ko man makita man ho. Oo, hindi din naman makita ma'am. Thank you so much. Standby na sa Aksyon report second portion upod kay Aksyon Fred Salanga. Balik kay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.